vaccine registration sa Iloilo City may 3 ka mga opsyon. Sa Barangay Hall sang Barangay East Timawa Molo, nagpadulong ang duha ka mga pamatan-on nga ini para sa vaccine registration. Ilaginhatag ang mga impormasyon nga kinahanglan. Nagapati si Brian, importante nga subong pa lang makapalista na agod sa tion mag-abot ang bakuna kag sugura na ang vaccination para sa mga pamatan-on kasubong niya manginhitso na ang tanan. Para kay Brian, hindi dapat magkahadlok sa bakuna. Gusto gini. Yaman. Para safety para maniga pang samon. Si Kagawad Berna Rose na bakunahan na. Ganiya ginaengganyo ang mga kabarangay nga magparehistro na para sa vaccination program sang Iloilo City Government. Pasalamat si Kagawad Berna Rose, hindi problema ang pagkumbinse sa ilang mga residente nga magpabakuna. Sa subong, may masobra 500 na ka mga residente sa ilang barangay ang nakaparehistro para sa vaccine. Wala kami problema. Ang amula ng iban, nagapamangkot pa kung ang ila doktor okay sa ila. Kahit siyempre iban, hindi taman maano kami ginabatsyag man yung iban. Pero ti kami gahambal kami sa ilang, ang hindi lang gid pwede, amo lang gid ang tatlong. Kung may allergy ka sa vaccine, may balatian ka, kulang ka sa dugo, amo na bala. Pero ang iban okay, gayas gid sila ya maski may mga high blood lang. Kasi kung hindi man ka muna pag-i-vaccine, kung taas dugo nyo or ano, ginapapahuway man ka muna to. Nahibaluan, may 3 ka opsyon ang vaccine registration sa syudad sang Iloilo. Padayon ng vaccine registration sa mga barangay hall sang 180 ka mga barangay sa Iloilo City. Magluwas diri, may mobile registration man ang syudad sa diin nagalibot ang mga personnel sa mga district plaza agud mas mapalapit sa mga pumuluyo ang registration. Kung luyag sang mas convenient ka lugar, may 3 ka mga mall sa diin ginapatigayon ang vaccine registration. Ang Festive Mall sa Mandurriao, SM City Iloilo, kag Robinson's Place sa City proper. Bukas sa mga inihalin alas 10 sa aga, tubtob alas 6 sa gabi, Lunes tubtob Biyernes. Magdala lang sang valid ID sa diin makita ng address sa syudad sang Iloilo. Ang vaccine registration ang bukas sa mga may edad 18 pasaka, residente o kung hindi residente na nagatrabaho sa syudad sang Iloilo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Operasyon sang Iloilo River Enforcement Team, may dako nga papel agod mamente na ang kalimpyo sang suba. Nagapamunit si Rene Sertaen sa Iloilo River kahapon sa makuhaan sang letrato ni Davy Jones sang Iloilo City Beautification Program. Kapin 3 ka kilos sang bulgan ang nakuha ni Rene sa suba. Kagapon sa nakita ulit ang nahulik niya ni Tatay Rene. So, kibot din ko, na-amaze ko nga, may amugilit itong isda dito. Balaan ko may ara, pero amo to kadako. So, mabatid nga buhi kajang Iloilo River. Hindi ini ang unang nga tion nga may nakuha nga dalag ko nga mga isda sa Iloilo River. Para sa Iloilo City Agriculturist Office, pamatud ini nga buhi kag bugana ang mga marine resources sa Iloilo River. Nahibaluan linibo na ka mga fingerlings kag juvenile fish sang kikiro, lapu-lapu, bulgan, tilapia, managat kag iban pa ang ginpangbuyan sa suba. Subong nga buhi ang aktibidad kasubong sang pagpamunit sa Iloilo River, gintukod ang Iloilo River Enforcement Team. Iniagod masiguro nga mamente na ang kalimpyo sang suba kag mapatuman ang pagsulundan agod maproteheran ang mga dunang manggad. Sang damlag lang, may pila ka mga persona sila nga nadakpan nga nagagamit sang pukot sa pagpangisda sa Iloilo River. Kada adlaw man nga nagapatrolya ang enforcement team kag ila gina-monitor kag ginapangdakop ang mga nagalapas sa ordinansa. Sa kagab-ihon naman, full force ang ila operasyon kaupod ang Philippine Coast Guard kag talatapan sang Maritime Police. Para kay Davy Jones, dalayawon ang dedikasyon ginapakita sang Iloilo River Enforcement Team agod proteksyonan ang suba. Dapat lagi sila ipadayaw kaya nga sa pagpula-pula pa lang nila, mabatayan din nila nga ito ng Iloilo River. So, ginapadayaw natin nga bilog ng mga Ilonggos nga amo nang ila serbisyo. So, good job, kudos. Ang mamba ko lang ulit sa mga nagapangisda sa Iloilo River, muna nang padayon ng sa pagpangisda. Kaya nga ito nga Iloilo City Government, kag ang alam doon natin nga mayor, wala yung nagababaya sa pag-atipan kag bantay sa aton nga suba. Kabulig man sang enforcement team ang Iloilo Paddlers Club sa kampanya nga liwat buhion ang Iloilo River. The Team iPad would like to thank Mayor Jerry Treñas for giving us the opportunity to explore the Iloilo River through Dragon Boat.
Also, thank you, Mayor, for supporting the team to all our activities to help in living the city. To all of us here in the city, to take care of our river, kindly don't throw garbage anywhere because it will flow into our river. Let us maintain our mangroves, respect the nature, and respect the people who use the river. Sa subong, ang Iloilo River Enforcement Team ang may 12 ka mga personnel. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Doll collector naghimo sang doll version ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo. Nagkalain-lain nga mga doll versions ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo ang ginhimo sang 28 anyos nga doll collector nga si Reggie Baradas. Duag pula kag puti nga mga gowns kag send-off outfit ni Miss Rabia Mateo ang gintay sini para sa iya mga dolls. Miss Universe pageant or Miss Universe 2020 is fast approaching, and of course our candidate is very much ready, our Queen Rabia Mateo. So nag-obra ko sa mga dolls out of the outfits, or I mean inspired by the outfits na ginasuksok na simply because I want to show my support for her. So she's from Balasan, and my grandfather is also from Balasan. That's why supporting her is really close to my heart, and I'm a big fan of her. Human sa nagkalain-lain nga mga fabric materials ang iyagintahi nga mga doll outfits nga nagaanggid sa mga panapto ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo. Ang pagkolekta sang dolls ang nangin kalipayan kag inspirasyon ni Reggie agod makahimo sini nga sa isang obra maestra. It's so funny, no, kasi una sa bata pa ko, of course, I can't afford to buy pa mga materials. So ang ginagamit ko gid mag-obra sa mga gown is mga bayo naman nga ginagunting ko na siya da naman ang ginobra ko nga gown. So of course ang nagdako na ko, then since it's something that you love, and of course you're a collector, so you really have to invest para sa mga gina-collect mo kag para maging happy ka man sa outcome sa mga ginapang obra mo. So of course I have to buy materials, and the challenge is since ga-obra ka doll versions ng mga gowns and outfits, so you have to make sure nga ang mga ginapili mo nga mga materials is also hindi lang nami, it's also proportional sa size sang doll nga ginaobrahan mo sang outfits. Para kay Reggie, ang pag-obra sang Rabia dolls ang iya pamaagi agud mapakita ang suporta kay Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo. Okay, a message ko naman sa ating Queen Rabia, thank you so much for being an inspiration for us. So my message ko is I'm always wishing you well in whatever you will be doing and in whatever you're doing, kasi I know nga ginobra mo gitanan to win the Miss Universe crown, and I'm always praying gid and hoping that the universe and the luck will collide para makoronahan ka and for you to get the 5th Miss Universe crown for the Philippines. So I'm just wishing for your safety and praying for your health as well, since nagakompete ka gani in this trying time. Naibaluan nga si Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo ang yara na sa Estados Unidos agud maghanda para sa ika-69 nga Miss Universe pageant nga pagaywaton sa Mayo 16 sa Florida, USA, kag malantaw sa Pilipinas sa Mayo 17. Sa madumduman, ginpanawagan man ni Mayor Jerry Treñas nga suportahan ang Ilongga Beauty para sa palaabuton nga Miss Universe pageant. Divine Singh para sa Level Up Patrol.